Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mong hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag nadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag nadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Eloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kamit,
Jesus, puso namin ay ihahandog. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami't awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus, puso namin ay ihahandog. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal.
siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mong si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal.
isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mong si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sa langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo iyanak nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo. Ginbuntag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Si katlo kadlaw na panahon siya nagalin sa mga minatay. Kumayap sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Gikan dito magakaripas siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Ini nga mga misteryo, aton ginapatungod sa aton nga mga pinalangga, nga nagtaliwan na sining kalibutan.
aton sila igampo sa aton mahal nga Iloy Birhen Maria, kag padayon naton nga pangamuyuan nga sila makasulod sa ginarian sang langit. Aton man ipangamuyo ang pag-isa, pagpinuligay sang aton barangay, kag kabayon ta kita mapailayo sa halit sang kalamidad. Kag mga kalalatan, kaya sa mga problema nga atong ginapangatubang sa atong tagsa kaadlaw nga pagpangabuhi sa sining butang luhaan. Aton karon pangamuyoon ang 5 ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging Iloy sang Dios. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 38. Sang-anom na kabulan ang pagbusong ni Elizabeth, ginsugo liwat sang Dios ang anghel nga si Gabriel nga magkadto sa Nazaret, nga isa sa mga banwa sa Galilea. Ginpadala siya didto sa isa ka berhen nga angalan si Maria. Si Maria kalaslo na kay Jose, nga isa sa mga kaliwat ni Haring David. Pag-abot sang anghel kay Maria, nagsiling siya. Maria, magkalipay ka, kayang Ginoo kaupod mo, kag ginpakamaayo niya ikaw. Pagkabati sini ni Maria, naglibugid ang iya ulo. Kaginunahuna niya kung nanubala ang kahulugan sini. Gani, nagsiling ang anghel sa iya. Maria, hindi ka magkahadlok, kay ginpakita sang Dios ang iya kaayo sa imo. Magabusong ka, kay magabata sang lalaki. Kag ngalanan mo siya nga Jesus. Manginbantog siya, kag kilalahon nga anak sang labing mataas nga Dios. Ihatag sa iya sang Ginoong Dios ang ginarian sang iya katigulangan nga si David. Magahari siya sa mga kaliwat ni Jacob hasta sano. Ang iya paghari wala sing katapusan. Nagsiling si Maria sa anghel. Paano pala ang pagkahimo sini? Kay berhen pa ako. Nagsabat ang anghel.
Magaabot sa imo ang Espiritu Santo, kag magalikop sa imo ang gahom sang labing mataas nga Dios. Gani balaan nga bata nga mataos sa imo, kilalahon nga anak sang Dios. Tanawa bala ang imo paryente nga si Elizabeth. Nagsiling ang iban nga hindi na siya makabata, kay tigulang na gid siya. Pero karon, anom na kabulan ang iya ginabusong. Tungod kay sa Dios ang tanan sarang mahimo. Gani nagsiling si Maria. Alagad lang ako sang Ginoo, kabay pangamatuman sa ako ng imo ginsiling. Dayon nagalin ang anghel. Amay namon, ngayara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoong Diyos yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labis sa mababayi nga tanan, kaya nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababayi nga tanan. Kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mababayi nga tanan. Kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Alaw-alaw kay Maria, ang padayon tahunta, upod kay Gabriel nga arkanghel, ate maghimaya ka, o iluoy sang manunubos, puno kasing grasya, kami beren o luwasa, sa kalainan sang sala. Ang ikaduwa nga misteryo sang kalipay. Ang pagduaw ni Maria Santissima sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Pagkatapos ng pila ka adlaw, naghimos si Maria kay nagdali-dali kadto sa isa ka banwa sa kabukiran sang Judea. Nagsulod siya sa balay nila ni Zacarias kag nangamusta kay Elizabeth. Pagkabati ni Elizabeth sang pagpangamusta ni Maria, naghulag sing mabaskog ang bata sa iya tiyan. Ginagamahan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag sa mabaskog nga tingog naghambal siya. Sa tanan nga babae, ikaw lang ginbendisyonan sang Dios ang pareho sini. Ginbendisyonan man niya ang imo ginabusong. Dako gidini nga kadungganan nakon tungod kay ginbisitahan ako sang iloy sang akon Ginoo. Kay bisan mismo ang bata sa akon tiyan, malipayon nga nagahulag sing mabaskog sang nabatian ko ang imo pagpangamusta. Bulahan gid ikaw nga nagatuo, matuman sa imo ang ginahambal sang Ginoo. Nagsiling si Maria. Nagadayaw gid ako sa Ginoo, hagdaga kalipay ang akon espiritu sa Dios nga akon manluluwas.
Amay namon, ngera ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matumay pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kay nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kaya nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kaya nadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabis sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Silik sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko,
patawaran among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yatong may dako ang kinanglan sa imo kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Iloy nga tunay, Birhen Maria, lugpay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong buli nga kinahanglan namon karon. Dungga Maria, ang kalantahon nga amon ang dulot, bisan kumus. Dungga Maria, ang kalantahon nga amon adulot, bisan kumus.
Ay katatlo ang misteryo sa kalipay, ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Sang sadto nga panahon nga natawo si Juan, naghimo ang emperador sang Roma nga si Agustus sang kasuguan nga ang mga pumuluyo sang tanan nga nasyon sa iya ginharian dapat magpalista. Amo ato ang una nga sensus nga si Quirinius ang gobernador sang probensya sang Syria. Gani nagpauli ang mga tao sa ila kaugalingon nga banwa agod magpalista. Amo ini ang kabangdanan nga nagkadto si Jose sa Bethlehem nga sakop sang Judea, ang lugar kung sa diin natawo si Haring David, tungod nga isa siya sa mga kaliwat ni David. Nagaistar sadto si Jose sa banwa sang Nazaret nga sakop sang Galilea, sa nagkadto siya sa Bethlehem. Gindala ni Jose si Maria nga iya palang asawon, agud magpalista man. Nagabusong na sadto si Maria, kag sang dito sila sa Bethlehem. Nagabot ang tion nga inugbata na niya. Nagbata siya sang lalaki nga amo ang iya kamagulangan nga bata. Ginputos niya sang lampin kag ginpahigda sa pasungan. Dito sila sa kamalig nga para sa mga sapat tungod nga wala gid sing lugar para sa ila sa mga balay nga dalayunan. Amay namon, ngayara ka sa mga langit. Pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadawog sa mga pamulay. Hinuon mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa babae nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa mababayi nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw ka labi sa babae nga tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imuntian nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mababayi tanan. Kaya dayaw mo ng bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mababayi tanan. Kaya dayaw mo ng bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mababayi tanan. Kaya dayaw mo ng bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa gisuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawar ang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalang tanan nga makalag sa langit. Ilabiniyat to medako kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Iloy namon nga bilidon, kaluuyan mo kami. Tudloi kami sang dalan, sang amon kaluwasan. Sa amon nga panglakaton, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluuyan mo kami. Ay kapat nga misteryo sang kalipay. Ang paghalad ni Maria Santisima sa kay Jesus sa templo. Karon nagabot ang adlaw nga magahalad si Jose kag si Maria sa templo sa Jerusalem. Agud tumanon ng kasuguan ni Moises, parti sa babayi nga bag-o nagbata, agud makabig siya nga matinlo. Kagindalaman nila ang bata sa Jerusalem, agud ihalad sa Ginoo. Kay nasulat sa kasuguan sang Ginoo. Ang tagsa ka kamagulangan nga lalaki, idedikar sa Ginoo. Kagagod makabig si Maria nga matinlo, naghalad sila suno sa ginasiling sa kasuguan sang Ginoo. Duwa ka pating o kunduwa ka bataon nga tukmo. Dito sa Jerusalem may tao nga ang iya ngalan si Simeon. Ini nga tao matarong kag Diyos nun, kag nagahulat siya nga matuman ang tagna nga pagaluwason sang Dios sang Israel, paagi sa hari nga iya ipadala. Ara sa iya ang Espiritu Santo nga nagapahayag sa iya nga indi siya mapatay sa wala pa niya makita ang hari nga ipadala sang Ginoo. Dayon gipasulod siya sang Espiritu Santo dito sa lagwerta sang templo. Dito man gindala si Jesus sang iya mga ginikanan sa pagtuman sang ginasiling sa kasuguan. Pagkakita ni Simeon sa bata,
Ginkubos niya kag nadayaw siya sa Dios nga nagasiling. Karon Ginoo, pwede mo na kukuhaon, kay natuman na ang imo ginpromesa sa akon. Mataway ng akon huna-huna, kay subong nga adlaw nakita ko na ang manluluwas. Nga imo ginpreparar para sa tanan nga tawo. Siya ang magahatag sang kasanag sa mga huna-huna sa mga tawo nga hindi Hudiyo, nga wala makakilala sa imo, kag magahatag man sang kadungganan sa imo katawhan nga mga Israelinhon. Amay namon, nyera ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matumay pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sikano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ka sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa imong nga sa Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, yan ket sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan. Kaya dayaw man ang bunga sa mutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kat sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawad ang amon amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yadtong may dako kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Pagdayawon ang imo himaya, O Maria, nga iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga duta, kagalaran sang gugmang takos. Magimaya ka, beren nga putli, kabugwason nga, labing magayon. Magimaya ka, sang Diyos pinili, asusena ka nga maamyon. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay. Ang pagkadula ni Jesus, kag ang pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Kada tuig nagakadto ang mga ginikanan ni Jesus sa Jerusalem, agud mapamiesta sa piyesta sang paglabay sang anghel. San 12 na katuig sa Jesus, nagpamiesta sila pareho sang ila kinaandan nga ginahimo. Pagkatapos ang piyesta, nagpauli sila. Pero si Jesus iya nagpabilin sa Jerusalem. Wala ini nahibalui sang iya mga ginikanan. Ang huna-huna nila nga nagaupod si Jesus sa ila mga kaupdanan nga nagapauli man. Isagid kaadlaw ang ila pagpanglakaton. Sang ulihi ginpangita nila sa Jesus sa ila mga peryente kag mga abyan. Nasapwan nila nga wala gali makaupod si Jesus sa ila. Gani nagbalik sila sa Jerusalem agud pangitaon siya. Sa ikatlo nga adlaw nakita nila si Jesus didto sa templo nga nagapungko kaupod sa mga manunudlo sang kasuguan. Nagapamati siya kag nagapamangkot sa ila. Ang tanan nga nagapamati sa iya natingala gid sa iya nga nahibaluan kag mga sabat. Pagkakita sang iya mga ginikanan sa iya, natingala gid sila. Nagsiling ang iya iloy. Anak, nga ginhimo mo ini sa amon. Kinkulbaan gid kami sa amon pagpangita sa imo. Nagsabat sa Jesus sa ila. Nga bala, ginapangita, gid ninyo ako. Wala bala kamo nakahibalo, nga dapat diri ako sa balay sang akon amay? Pero wala sila makaintiende sang iya buot silingon. Nagupod si Jesus sa iya mangginikanan pauli sa Nazaret. Kag padayon siya nga nangin matinumanon sa ila. Initanan nga butang gintipigan ni Maria sa iya tagipusoon. Nagdugang pagid ang kaalam ni Jesus, kag padayon ang iya pagdako, kag nalipay gid sa iya ang Dios kag ang mga tawo.
Amay namon, ngera ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa mga babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kaya dayaw kalabi sa babaeng tanan, kaya dayaw man ang bunga sa mutyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran ang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala tanan makalag sa langit. Ilabi niya to medako ang kinanglan sa imong kaluoy. O labing putling kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. mga muyo kita tanan,
Maghimaya karay na iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalaoman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol ng mga anak ni Eva. Nagapanayakol kami nga nabako kadapanangis sa sining duta nga luwaan. Tala magalampo iningig mo sa amon, iyang mata nga maluluyo. Kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mainoklogon, o matamis nga ulay nga Maria, igampo mo kami, o santos nga iloy sang Dios. Agod mangintakos kami, nga pangatagan sang ginpanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Birhen Maria. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatii kami. Kristo, pamatii kami. Diyos nga Amay sa kalangitan, maluy ka sa amon. Diyos nga anak, nga manunubos sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo. Maluoy ka sa amon. Santissima Trinidad nga isa lamang ka Diyos. Maluoy ka sa amon. Santa Maria. Igampo mo kami. Santos nga iloy sang Diyos. Igampo mo kami. Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun. Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo. Igampo mo kami. Iloy nga labing putli. Igampo mo kami. Iloy nga berhen. Igampo mo kami. Iloy nga wala sing kaasawayan. Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang. Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang mabubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang manunubos. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Berhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Berhen nga talahuron. Igampo mo kami. Berhen nga takos bansagon. Igampo mo kami. Berhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Berhen nga mahinuklugon. Igampo mo kami. Berhen nga salaligan. Igampo mo kami. Salamin sang katarungan. Igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Igampo mo kami. Sululan nga espirituhanon. Igampo mo kami. Sululan nga takos sang kadungganan. Igampo mo kami. Sululan sang dungganon nga debosyon. Igampo mo kami. Rosa Mistika. Igampo mo kami. Tori ni David. Igampo mo kami. Tori nga tipuso. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arkas sang kaligunan. Igampo mo kami. Ganhaan sang langit. Igampo mo kami. Biton sang kabugwason. Igampo mo kami. Ikaayos sa mga masakit. Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa mga profetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga kompresores. Igampo mo kami. Reyna sa mga birhines. Igampo mo kami. Reyna sa tanan nga mga santos. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Patawaran kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakga ni Hesus Kristo. Pagampo. Tanan, o Diyos tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapabanaw sang imong bugtong nga anak. Ginagom mo para sa amon ang mga dulot sa kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon.
nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Berhen nga amon masunod ang iya ginatudlo kay mabato ni agin panaad pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios nun magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sa tanan nga mga tumuluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang benisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaog kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Sarang buhay ay isang awit ng galang. Mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapang. Sarang buhay ay isang awit ng buhay. Siyang papawi ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi na unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamadyak at mahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik noon. Turo niya'y buhay sa ating nagkaloob. Tuwing mahal na ito kami, awit-awit ang Ave Maria. Ng bawat pamilya ay kapayapan pagkakaisa. Ang rosaryo mo hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Sus ka ng diwang banal, tingin ang aming bayang na dasal. Ihatid mo kami sa langit na Ama at mahal. Tuwing mahal narito kami, awit-awit ang Ave Maria. Sa anak mo si Jesus, puso namin ay hahandog. Ang rosaryo mo hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming bayang na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa amang mapagmahal. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kay sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi.